balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw tubdob gina sa Tacnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kamusta kamo sa sining adlaw Pebrero 25 tuig 2022 mga kaaksyon. Ang ginabulubantayan gid sang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta apisar nga ti layo-layo mandiri sa aton pero ang bugos nga kalibutan nagbantay sa sining senaryo sang Russia kag Ukraine mga kaaksyon, no? Kay sa pinaka-latest to, but pila na to, sobra na sin ang patay to. Sa report mga kaaksyon sa nagkringlain nga mga media outlet didto sa Ukraine kag sa Russia lakip man sa Amerika nga nagabantay sa sining sitwasyon sa kinagual sang duwa ka mga pungsod mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang mga Pinoy sa Ukraine, no, gina-evacuate na dito kag ang iban sila nagamatamat na sa Poland. Amo ining pinakamalapit nga destinasyon sang mga taga-Ukrainian kag mga Pinoy man daw 180 ka mga Pinoy ang didto sa Ukraine mga kaaksyon, no? Kay daw si Presidente Vladimir Putin ang nagpagwa sang pahayag sining adlaw sining aga mga kaaksyon nga kung sino man ang magabulig sa Ukraine ang magatubang or mga tubang sa nagakaigo nga aksyon sang Russia mga kaaksyon. Tay madumduman daw may mga sanksyon na nga ginpapanawag ang Amerika kag iban nga pungsod under sa G7 bla or anong pungsod mga kaaksyon, pero sige pa ang paginistoryahan ay nila sini ginatagan na proteksyon ng boundary sang Ukraine kag may mga pila na ka mga soldado ang nagpadala na sang ila sining nga mga troops, no, mga pungsod mga kaaksyon para mag-protect sa Ukraine as of this broadcast time. Sige hibaloon talang ning dugang sining nga mga senaryo kay do hindi gid mamati si Vladimir do hindi gid siya mamati mga kaaksyon sa advice sang pila ka mga pungsod nga kaalyado yasini daw solo flight lang niya, no? Pero hindi man ta magpating solo flight ini isang pungsod Russia, kundi may iban man nga pungsod nga posible ga protekta man kag sa likod diya sini mga kaaksyon.
Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta diri sa kapurukan kag kabaranggayan sa syudad sang Bacolod, kalakip man sa mga kaaksyon ta nagtimo-timo na sa sininga udto siguro. Welcome diri sa inyo sininga palatuntunan karon dugay-dugay dalontang mga balita gikan sa aton sininga mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sininga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sininga mga local and national issues mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Welcome diri sa inyo sininga palatuntunan kalakip man ang aton sininga mga kaaksyon sa oriental side sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon, ginakamusta taman sa area sang Rojas, sa Capiz, sa Aklan, Antique. Kamusta kamo dira mga kaaksyon kag tubtob sa malabutan sa aton sining waragwag sa sining udto. Sa kinamdan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay? Balita ni Aksyon Eden Abuso, Talisay LGU, pangita pa ang naghaboy kay BBM sang nagpatigayon sang karaban. Ay, kauluya, no? Ay, oo. Kung sa bagay, bisan sino man lang actually, galing ting mga supporters kung kaysa, ibutang taman sa insakto, no? Bisan kontra pa na naton siya. Kumong duway man karason-rason nga habuyan mo to iya sang campaign materials, no? Daw kaiso giniya sang babae ni nga baho. Kay gina-check ko pangalan niya, actually kilala sa sang kilala ko man mo. O ining babae, mo na naman nga sitwasyon. Bisan sino lang da ang magsulod sa aton, di taman pagpakawian na. Ibutang ta sa formality, may mga placards kamutong ginauyatan nga yaman ka kandidato, respetuho man na nila. Way man na sila nagasiling hindi ka mag-isa na sang imong kandidato. Hindi lang paghabuyon, ba kabudlay, no? Ang nagapapili gid presidente itong namukmukan, no? Nakaligad to pagkaraban nila dira sa syudad sang Talisay, no? Ginapangita pa sang Talisay ne ang babaye. Kung wala kamo kay balo, ambot sa inyo da. Kamo na lang dabala kung way kamo kay balo. Sini, no? Pero nagpagwang alkalde sang syudad sang Talisay isang statement nga mga tubang sa nagkaigo nga sanksyon or nagkaigo nga penalidad man ining babaye. Kung akuya kay Mayor Lizares sang Talisay, kadtuan ko ng balay sang babaye, hindi to nasali ka tago na kung ano man na siya nga grupo, way iya kalabot-labot dira, importante nga mapatagya sa publiko nga nahimo iya yadto. Ano siya, biktima siya? Tingon biktima siya, amay man to, o bata man ini ang nagapapili. Ay, pwerte, grabe, no? Sige, pero basta way sila kakilala, taga inyo na, ara lang na sa pakadto sa, sa nabukid nga barangay. Hindi pa makita ba? Hindi to abungalan to, siling to si Antoinette. Dito ngalan niya nga matutuod Ang matutuod nga ngalan niya, ihuti ko lang karon.
Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Action Art Tayhupon, MRF sang alihis nga ginpamtangan sa kilid sang highway, planong kakason task force basura bangod sa kapaslawan sang barangay nga mag-akto. Antisina sang eleksyon daw wala man problema. But nga ati kay nakita guro nga sa piyak man nagsuportang barangay kapitan sang barangay Alihis. Karon nagakto naman ang sulsog balanog ang task force gali ngini, no? Task force basura. Kanamo basura ang kahapon ng ganito ginkuaman sa isa ka lugar diri sa Bacolod do. 2 ka semana nga pinitensya sang pumuluyo nagbalaho na. Ay, oo. Ti, guba ko no ang dump truck sang basura ko no. But kung guba gid tanan na. Kag sa BCPO naman nga balita utang ginhalinan nga sa pagbuno sang 23 anyos sa 17 anyos pamilya sang biktima ginahulat pa sang kapulisan kun ipadayon ang pagpasaka sang kaso batok sa suspect. Sa nukpo naman nga balita ay gabalita na aksyon na Brian Morden, nukpo nagklaro nga hindi hotspot ang 18 ka lugar sa probinsya kundi yara lang sa watch list. Kag Talisay PNP may bagong hepe pag-relieve sa daan nga hepe wala kang tanan sa BBM Sara nga insidente. Sige, kag sa balita sa patrol mga kaksyon. Gayom ko. Sa patrol nga balita, Fire Prevention Month umpisa na ng okunsang seremonya sa Marso 1 bang Bacolod Fire Marshal may panumdum sa publiko. Sa balita naman sa sunod sang Cadiz, siga balita ni Akson Roger Gotib driver sang hauler kagasawa sinipilason matapos makabunggo ang delivery o kung sa delivery ban. Sa balita naman kay Akson Nelson Patino Kasimbayanan ginlunsar para sa matawhay kag malinong national kag lokal nga piniliay o kon eleksyon sa San Carlos City kag Calatrava karong nga adlaw. Sa balita naman kay Akson Arlo Ticar, scheduled sang activities sang Bureau of Fire Protection sa Rakbanwa sang Silay ginaplastar na may angot sa Fire Prevention Month. Samtang sa balita nasyonal naman mga kaksyon, DFA o kung Department of Foreign Affairs sugot nga ginabantayan ang sitwasyon sa mga Pilipino sa Ukraine. Kag Sara Duterte hindi magtambong sa COMELEC President debates, no? Hindi siya magtambong. Kag Senado ginaprobahan ang resolusyon nga nagasuspende sa lisensya sang isabong. Sa pinaka-latest nga report dito sa Ukraine, 137 ng patay samtang 300 ang pinason sa pagpangatake sang Russia sa Ukraine. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon ta, standbyan ay kay mahatag ta pila ka mga commercials, then i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page kay tirahon ta ina dugay-dugay. Sige, daligid lang kay ari na yung resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang
Biyernes, Pebrero 25, tuig 2022. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta 15 kag 6 liwat 15 and 6. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, may lang pagpamati kay Alex Montesa. Sir, may lang pag-monitor sa sining nga oras, no? Kay Alex Montesa, then sa iban pa naton nga mga kaaksyon, no? Kay Christine Minies Villalobos, Rofi Libran, kay Gian Resicio, Ray Baryoga, no? May lang pagpamati Ray Flores Baryoga, no? And sa kay Gian Resicio, Dino Alik, may lang pagpamati, Rogelio Lakang, Donald Cabasag, Miss Maricel Yorpo, sa kay Erna Lagdamin Morata, kay Bugsasan, Yepes A. Jasmine, kay Rolando Sosa, Olmiha Mered, Rene Casaclang, Romulo de Vinagracia, Jocelyn Libon Dispoho, Budoy Otreya, no? May lang pag-monitor. And sa kay Liberty Benete Nobaldo, Bibi Gregorio Yolo, Kagrodora Syoko. May lang pamati dira. And sa kay Maria Leia Marabayles Banaglorioso, kay Huma Lumina, and sa iban pa naton nga mga kaksyon, dali lang ha, kay ilang taon ta diyan na yun. Romulo de Vinagracia, ara naman si Arnel Po Desamparado, April Ames, kay April Ames, Maria Victoria Paredes ngo, may lang pag-monitor, no? Thank you, Gid. Mario Lim Jimenez ng Action Rex, ay man to sigurado kung supporter ni Line, kay sa FB may arang BBM Karaban ginatagaan sang tubig Lini supporter. Sige. Jinky de Alagdon, may lang pagpamati, no? Si Madam Virginia San Antonio Alpenda, to Rex, good noon, ahay, pray and pray lang gid kita, bisan ano na lang ni aton mabulig sa aton mga utod, nga yara dito nagatrabaho, naga-star, nga safe gid sila. Gani man, Madam, no? Ayos. Okay, daligid lang ha. Kay manglantaw tadian na yo. Masiblaway tadi makuan si Romulo de Vinagracia, galigatamyaw ho. Sa pamilya de Vinagracia, sa Iloilo kag Negros, no? Si Romulo de Vinagracia ang nagapanamyaw, no? Ronnie Mananghaya, may lang pagpamati, siling niya, keep safe and may God protect all of our kababayans in Ukraine. Okay, salamat Gid. Baby Gregorio Yolo, salamat Gid, ga-monitor to sa Pandanon DSB, no? Okay, sige. Ayos, sa iban pa naton nga mga kaaksyon sa kay Virgo September, no? May lang pag-monitor. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na. Standby yan ay, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon
Brian Morden. Aksyon Eric Magbanwa kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang Banak! Bulig! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa atong sining pagpangalagad, standby action Eden Aboso sa patrol. Kadtuan na dugay-dugay ang balita mo dira, life extension coffee. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon
Marlon Genovea, diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. So, aksyon na din. Action Rex, nagpanumdum si Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legazpi sa mga Bacolod noon na maghalong sa kanan nga tion ilabi na sa bulan sang Marso nga umpisa man sa tig-init kag masami nagaluntad ang sunog. Sunog kay Legazpi ang bulan sang Marso ang ginakabig nga Fire Prevention Month. Kasan nga umpisa Marso 1, magapatigayon sila sa kick-off ceremony. Kag magapatigayon sila sa nagdalaynay nga aktibidad dugdog sa Marso 31. Sunog kay Legazpi, padayon nila ginagampanya ang awareness sa publiko bangod sa labanan nga rason kung nagaluntad ang sunog among kapabayaan man sa mga pumuluyo. Dugang pa dapat edukar man sa mga ginikanan ang mga kabataan sang dapat kag hindi dapat himuon para malikawan ang sunog. Sa record sang BSP katong bulan sang Enero sining nga tuig, 53 ang nagluntad nga sunog, samtang 27 naman sa bulan sang Pebrero. Pamatin si Chief Inspector Rodel Legazpi. Amon gihapon nga padayon nga ginakampanya ang aton nga awareness sa aton nga community. Iti kabalo naman kita ang sunog dra na nga nagahali no sa particularly sa aton nga mga tagsa-tagsa kapanimalay no kag subong man sa aton nga working places no. Pero ang factor dira ma'am is mostly is through human error no kay kabalo kita kung kaisa through sa aton carelessness blamam or through sa aton nga ignorance in what to do in the event of fire no kag kung kaisa man mayara man mga incident nga through sa negligence man nato no. So inang mga na-mention ko yung contributory factor na siya nga sa diin may ara sa nagakatabo o nagaluntad nga sunog nga hindi man hungod no accidental in nature siya. Samtang Action Rex, may grupo naman sang mga pumuluyo, kag especially mga Bacolod noon. Ano ni? X-Man? Ano ni grupo? X-Man tawag sila kay nagapamatok sila sa mandatory vaccination. Pila ni sila kabilog na? Hindi man naisip, medyo damo man Pero tapos naman Action Rex, pinagpatigayon ni sila sa Freedom Caravan, umpisa ini sa Panaad Park, padulong dira sa may Bacolod City Public Plaza nga ginpangunahan man sanday Attorney William Mirano kag Andrea C. Nagka-istorya pamanto si Attorney Mirano kag nagpahayag siya nga ginaklaro nila nga wala sila nagapamatok sa vaccination kundi sa mandatory vaccination nga ginatawag kay habang nila dapat may freedom ang tawo nga magpili kung mapabakuna siya o hindi. Kagindungan nila ini sa pagkomemorar sa EDSA subong maang adlaw para ipakita nga may freedom to choose ang kita dapat nga mga pumuluyo. Ambot kung ginapersang mga pumuluyo So far, wala pa man. Wala pa man tas ang nabatian nga ginapersa ginang pumuluyo. Kung hindi ka gusto magpabakuna, mo na iya. Normal lang na. Correct, Action Rex. Pero tiyan mo pala mga balita ligad nga may mga mando na si Presidente Rodrigo Duterte sa mga barangay kapitan na pang-istahon ang mga wala pa nakapabakuna. Pero ila man ni Action Rex na pagpati, pag ila man ni, depende na sa tao, sa gyapon, kung magpabakuna sila o kung hindi. Action Rex. Sige. Balitan sa patrol, ang ka-action niyo, Action Ida na sa mga ka-action, hintaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita ng action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Ida Naboso, Action Art Tayhupon, standby sa Bacolod City Government Center, live extension, super fiber anay kita. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. MRFO sang alihis lang kadamo sang mga areas nga ginpamtangan sa kilid bla sang highway, plano nga kakason task force basura bangod sa kapaslawan sang barangay nga mag-akto. Ambot ko na mo lang ning barangay nga mayara sang MRF nga ginbutanga. I-check tabi si Action Art tayhopon sa detalye. Action Art. Action Rex, actually ang mga barangay may mga MRF pero aral na butang bala sa lugar nga hindi sa kilid sang dalan. Hindi, yan nga ginsaylo sang politiko na. Ang MRF? Kaya nagsaylo politiko si Kagawa, si Kapitan de la Viga mo. Choice mo. Daw pa rin mo bala sa mga nag-matchato. Galing ka ng Action Rex kay Marefta, siling ni Wilfredo Taba Julinggo. Ara, giblas kilid ay wait, ang masaming ginapalabot sa ilang reklamo kay ginahukay kay ito. Kinamo, ginagyapon pasaway nga nagaula sa basura. Tisi rin niya, dapat isa ilun kanina sa Ligwin bala Action Rex o suludlon jutay. Hindi ma-expose. Hindi man actually magamuna guro ka damong basura kung ka function na manughakot basura Action Art mo. Kapo na istorya kong naghakot. Dua ka si Manang naghakot to sa area tong ginlabayan ko. Ginistorya ko, guba ko nung mga trucks nila. Amo na galing ginparayag mo ni Julinggo, siling niya dapat ang IPM provide na niya nila sa manugakot. That is why kung di nagabutang sila ng action hotline bala, lagi sa DPS, kaya mo lang may mga areas nga wala nila makutan, kaya mo na yung rason nila may diferensya. At sila Taba Julinggo, hindi mo na sa susunod, kamo yung hawlan, dapat i-provide na nila kung kinalano ng mga arkila sila yung Action Rex. Gani? Kay sila nga kami, alangan kami makot, kay kami kapanakot kami sa nagaula yung hindi sa regular gataw. Ang problema kay ang IPM dapat sila nga mayara na sila sa mga arkilahan na lang yung mga dump truck ba? Si Action namin may dump truck. Pwede sa markilahan na kung initaso na wala gisang lima kabilog dump truck na galing iti depende man sa syudad guro kung mag-arkilas lang pero kung nagako to kapon daw ginarkilahan to nila gamay nga dump truck mo. Gali ang IPM. Mini nang gamay lang. Ang gamay lang tig kasi gamay lang magkargaya. Gamay gidi way gid mo ubos to kapon tanan mo. Ang lalo sila tani Action Rex may tabon gid ang gakot kaya mo na isa problema pag nga nakita na na nagadalagan ang mga naghahakot sa basura ng mga dump truck. Ang iba wala tabon. Tigalino pad maggapon maglumbos sila. Now, siling rin ni Taba Julinggo kay at least ato sa barangay clean operation nila mo itong mga ginuwar nila gihapon na nagahakot gidyabla sa subdivision nga nagabayad tag 30 pesos, 50 pesos. Nga kung kaysa wala na sa regular na oras ang nila sining na pagpanghakot kag ginabilin lamang sa magkilid sang dalanon na hindi na sa schedule lamang paglabay sa mga garbage truck sang IPM ti ang ginahimo nila sa karon kung may first warning ka na tagsigihon mo pagid kamo ni ang mga sunod nga pag-issue na sang ticket nga penalidad sa sinuman nga individual. Nauliwat niya gagin-inform ang punong barangay dira sa Alies kay ibang mga barangay may MRF pero ginsaylo na yan sa location pero hindi gid-expose sa highway o kung sa dalan naghimo sa pag-akto pero sila niya kung in kaso ginman nga kung hindi ni makuha sa barangay Alies dira ti ang ilahimuon posible kuha nila yung nagagsayloon para hindi man mangin aisor sa mga nagalalabay dira sa highway sa iya sa barangay Alihis. Sige, actually galing sa mga adlaw ti kumong fiesta official why sila sa operation
Amo ning rason na monitoring o yung ginawin mo sa mga nagatawag na sa Action Center o sa Action Hotline ginset sa bahin sa BPS. Yaring palayag ni Wilfredo Taba, Jolingo. Kapila na bala na kapitan sa kalihis nga MRF niya kwaon niya sa Kinid Highway. Huwag man yapon niya nakwa kay di na ya supposed to be allowed ang mga MRF na di ba pamutang sa Kinid Highway. Dapat tatago na nga lugar, hindi kay sa mga main road sa highways. Okay. Di huwag man niya yapon makwa no. Mula usually nga kakatabo no pala mo sang ibang mga barangay, ginabutang nila sa main road nila. Mag-abot ang simpo, ako makuha sila, no? Importante na inform ko ng kapitan, no? Kung hindi pa sila mamati, kami nila ma-pull out to na mo, kaya violation na mo. Importante na... Ni Taba, Jolingo. Kaya anong ambal ni Kapitan da, ano na? Labiga. Di la Viga? At yung mga nagtiwala na makontak sa kung ano reaksyon nila ay para at least informe siya man kag sa barangay. Ba mga taga-Bacolod City nga incumbent subong kag ang pulahan daw ay di sila subong sa Bacolod. Daw sako gid-action Rex. Nag-seminar to sila ya? Seminar sila. Mayari vaccination diya subong. Abot ko si Dr. Surungo na bilin niya. Why guro da tananto silang mga pulahan Nga mga kandidato. Why ko driver kaupod. Ha? Why hindi pwede kaupod ang driver nila. Hindi pwede to. Exclusive lang to sa tanan nga mga kandidato. Ay, amo na. Oo. Why tan lang yung bitaran ba? Check tayo karon na. Sa milis, malang pag-upinay na dito sa Alangila ng pagpaganda sa bahin sa Alangilan, especially ang Barangay Council, isa man nga nagabulig nila set up po sa DepEd sa Alangilan National High School sa face-to-face instruction sa bahin sa DepEd. Ang ka-action works na tayo po na sa balita na sa aksyon ng mga ka-action din kaman na bahin sa Pinas. Labutan ka sa among balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Brian, standby, balita gikan sa Nokpo, no? Dire kita na sa DTX 500 capsule, no? The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Tamang serbisyo. Katuanta ang balita ni Aksyon na Brian Morden, mapanukpo kitanay. Ini may pagpangklaro ho. Ang nukpo nga hindi hotspot ang 18 ka lugar sa probinsya, kundi yara lang sa watch list. Kagtalisay PNP, may bagong hipi ho. Gin-relieve na ang daan nga hipi. Pero wala kuno sang kang tanan sa BBM Sara nga insidente. Atong pagaboy-blas ang mga leaflets to, mga pluglets, mga kunano pa to kay BBM bla, kay Bongbong Marcos.
Yaring kaundan sa report ni Action na Brian Morden. Action Brian. Action Rex luyag lang klarohon diri ni Negros Occidental Police Provincial Office spokeswoman Police Lieutenant Abigail Velasco nga hindi pa final o kon pinal nga makabig nga hot sa spot sa ang 18 ka mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Siring palabot nga pinilihay sa Mayo 9. Karon nga tuig. Sunod diri kay Donasco, ini ang ginatawag palang election watch list areas o kon EWA Action Rex o kon ginapaidalom pa sa ginatawag padayon nga validation. Pagpatag pa sa spokeswoman nga ang hotspots iya makabig na nangatuman kadelikado. Kag ang watchlist naman niya wala pa siyang dapat nga kabalaan. Aminado siya nga may ara sang sa 18 diri may ara sang 4 nga ginakabig nga ara sa red nga kategory pero hindi mo silingon nga ini ang dapat hatagan gid sang concern. Kay sa 18 diri isa diri ang ara sa yellow category, ang 13 diri orange kag ang 4 amo ning red abi. Ang yellow diri makabig nga mild gid katama, ang orange naman niya ginatawag nga areas of immediate concern, meaning gina-check din nila. Kag ang pula amo ning grave concern o kung mahambal nga mayroon sang gamay yang taga-ating talupangon Action Rex. Sa pagkakaroon, ang probinsya sang Negros Occidental matawhay gid kon election relation ang ginatawag sunok pa diri sa kay Donasco Action Rex. Ari si Donasco angot sini election. Ang porosyon sa palayag ni Donasco may panugdan sa diri sa publiko nga hindi lang magkakulba sa mo sining sitwasyon kay manageable ang tanan nga sitwasyon karon diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa ibang balita ginpathag man diri ni Donasco nga ang pag-relieve diri sa kay Police Lieutenant Colonel Jigger Himino sang Talisay PNP wala gid ini sang kangtanan sa nagluntad nga ginaligarman nga ginhaboy sang flyers ang presidential aspirant nga si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang pinalikdan nga adlaw sa iya sining nga karaban upod sa kay Sara Duterte dira sa syudad sang Talisay. Ini matapos magwa ang pinakamanga information from social media nga ang mga pulis ara man lang sa nagatindog naga-facilitate abi sa crowd pero nga wala gid bigin apprehend o kon gindakop atong sino man ang naghaboy sang flyers kato. Sunod pa kay Donasco ang pagka-relieve iya sa kay Himino may angot inaya sa procedure sa PNP nga after duha ka tuig nga pagpangalagad sa isa ka police station dapat isla na gid man iya. Kay ti lapaw ka na kay kinanglan mo isaylo sa iban naman nga lugar. So ang nagbulos diri sa kay Himino subong bilang OIC amo naman iya si Police Lieutenant Colonel nga amo si Arthur Baybayan. Ining si Baybayan ang na-assign temporary liman dira sa Provincial Community Affairs and Development Unit. Among sa San Carlos, sa Action Brian? Yes, siya ning gimbuslan ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon. So dira sa sa Ilos sa gintawag nga kuan na Provincial Community Affairs Development Action Rex. So sa Himino, bus na nailos na doha. Kambyo lang sila sa ilang liberato Action Rex sa sini nga mga opinion. May connection sini karonan ko kay may ayo man di si Donasco mo.
angot siring parte sa report ni Action Edenman karon sa flyers kani. Pareho ang pagkambyo sa liderato sa kapulisan dira sa may area sang Talisay Action Rexa. Sa Talisay. So, kahapon ang activity ng turnover nila. So, ngayon po, focus interest nila natin sa Talisay CPSPC Police Administrator may bayan. Naging makadto si Mino, ma'am. Dito siya naman ay kumukuha niya ang gusto ni Senator may bayan dito sa Provincial Police Office. Ano natin, Police Committee First Division Ang porsyon sa palayag ni Donasco angot sa pagkambyo leadership ng kapulisan sa duha ka mga lieutenant colonel. Nag-action din si Donasco Action Rexo sa taga Talisay o Ponsin Uman ang gusto nga magreklamo batok sa tong babayi na ginaligar amo dito siya naghaboy sang flyers nga to pero may nabaton kong information ang flyers nga to Action Rex wala gito ginhaboy mo naglupad ato padulong sa nawang din siya ni amo nang istorya sang mga mga tao dito bla sa Talisay to ito naglupad lang kuno gali kay ambutan kun gintuyo gid man o kung naglupad lang insidente. Okay, ang ginauyatan nila Action Rex ni mga grupo sa akong supporters ni Linnea. Ang Linnea nga kay banner to yung ginauyatan sa iban to. Kanto ilay kay Linnea man to nawong, hindi man kay Bongbong. Oh. Marcos to. Gali ang timingan ng grupo ni Linnea guro tong dito sa Talisay to. Dito man naghalin ang papel to nga ginitsa kuno. Napalid. Ang nag-itsa gani kano to, itsa ang naghaboy to. Supporter ni Bongbong. Hindi Linnea gito saya. Babae. Actually kilala sa sang kilala ko man. Taga Talisay gito. Babaw lang dampe. Hindi sa proper ya, kundi babaw nga barangay. Hindi to si Antonetong nambal nila. Fake news to ya. May complete ko din nga ngalan to sang babae. Galing kay ti depende na sa mga otoridad kung ano na nila tay actually police gahulat pa man lang kung sinugid mareklamo sa tuguro mo. That's why Action Rex kay karon ang police nga dalahig sila sa mga kritisismo sa social media which is nga kay ato gid man to sila gatindot mo naga barricade sila bala pero wala gid siyang may isa nga gindakop abiso no sa mga sa social media dira. Sunod diri sa kay Donasco ang natabo ato gin speaker niya nga wala piya sang may natabo nga grave threat o kon physical injury nga dakpon mo ang mga tao kay may freedom of speech gid man tuod mo. Nagasingitan gid man nanto sila wala man sila himo sang violente Action Rex. Kung ka man taning supporters kada sang piyak nga grupo or sa din ka man nagasuporta respetuwa lang taning karaban kang nagaagi da sa tubang mo ba ilang da sila. Yes, Action Rex. Ako man yung justification ni Donasco nga kung waay nga wala tubigin dako kung sino man to. Iti wala sang violente nga nahimo. Kung baga ti flyers lang to ya, ginaboy man to kung lupad, wala pa to na pamatudaan sa iya. So, nagapanawagan siya kung sino man ang gusto gid magreklamo sa natabo, feel free gid nga magkadto to sa Talisay PNP kag magpa-blatter. Kaya after blatter dira, pangitaon gid nila kung sino ginatumod Action Rex sa blatter entry agad nga ti mahatagan man hostisya kag ma-justify man ang kapulisan nga to sa area nga nadalahig sa sining mga inaway subong sa social media sa mga supporters. Nautod, dali lang kay balikan ta si Action Brian Morden sa Nokpo, mga ka-aksyon, no? Daligid lang Action Brian, no? Siling ni Char Garcia, linya correct na Action Brian. Di nang na-correct ya. Sige lang. Thank you, Gita. Action Brian. Mga lima na fresh, mga kapulis. Yes, Action Rex, no? So, muna, ang iyang malang gusto matabo sang Nokpo nga pablatter sila. Tapos pablatter, kung may natumod, nabi nga ngalan, o kung sino mga jandos dira, or ano panawag sila,
pagitaon sang kapulisan kag mag-investigar kag kung may filean sang kaso, dapat filean gid sang kaso Action Rex. As of now, ang Talisay PNP wala pa gid sa may complaints regarding sa natabo nga to sang karavan ni BBM kag Sara Duterte Action Rex. Pakaronan ko sa hapon kag sa gabi ang panugyan man ni Madam Donasco kag ang NOCPO halin man sa PD sa mga kapulisan diri sa Negros Occidental nga maghalong gid sa pag-uyat sa ilang armas luthang. Ini may angot sa natabo nga paglupok sa armas to sa isa ka korporal sa San Carlos ang Domingo nga naigo ang isa man ka korporal Action Rex. Mga balita gikan sa NOCPO Action Brian Moore naga-report mga ka-action din ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang balita sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Brian Morden. Siling ni Joan Mil, siling niya respeto lang tani. Kahuluya gid sang ginhimo ya. Mugani man. Balo ka ang iban sini. Ga support ni sa mga kandidato. Hindi taman na sila siling hindi ka mo magsuporta. Galing kang iban do. Pati kuan na lang nila i-surrender nila sa kandidato. Ngayon na sila hindi ba nila kilala sa kandidato ang nagpakilala sa ila o nagdala sa ilang mga supporters man nga malapit sa kandidato. Ayo, sige lang basta importante lang respetuhan na ilang bala. Kung may maglabay man sa inyo nga kontrapartido sa inyo, bay nyo lang tulo ka lang ninyo o riyo humilang ninyo, no? Pero ang punta sina sa ballpen gihapon sa kamot ninyo matuon ang ilas ni nga palabuton, no? Siling ni Rona Rida Trava, siling niya ano kay mga supporters daw manghinmatay gid tapos eleksyon Mayo balik doon man kamo o gani man. Mo gani man alin si suno kay Resanel Carmona naman bisan sino imo kandidato ya hindi gid nami manghaboy kabastos gani man. Mo gani Resanel, no? Damo reaksyon actually nga ginpadala diri sa aton sang sining topikota tuod man di man tuod gid pagamuna kandidato malang na sila way pa napiho nga sila na gid ang opisyal da ti ko nagapakita kaya sang kuan mo da kabasko gabi ko na no man da ati mo na iya sabton mo lang dapat sa labton galing ti mo lang na galing doy digid mo blaw ay oo. Mayo paguro tumar na lang may tisi para sigurado. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka Serbisyo.
Malakay Finance Corporation anay basi udag kinahanglan kamuhawsan lat property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan. Malakay Finance Corporation. Yara lang nam The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Beth Brutal Pilayo siling niya gapasikat mo. Ang natumo itong nag-itsaguro sang kwambla, sang leaflets or nano tong ginitsaya sa kandidato, no? Beth Brutal Pilayo. Salamat kid Beth. Siling ni Char Garcia, linya correct na banner, correct nga banner man to ang ginauyatan sang mga kakampings, daw wala man flyers nga makita sa video. Okay, sige. Ayos, siling ni Cresty, dako man bulig sang eleksyon nga ini, kay kakilala ta ang mga taong abita maayo batasan kag maalam pero gagwa ang pagkakurto utok pag-abot sa eleksyon kag iban nga dalalon sa kwarta kadadlawan kag kauluya gani man. Hindi nyo pagipadala ang butang bla ang mga inyong kabubuton sa kwarta. Iban way gid manggabaton kwarta pero hindi lang pagiko na. Ibutang lang sin sakto, no? Kay way gid na diferensya ng eleksyon lagi lang ni. Siling ni Ron Arhida Traba tungod sa mga kandidato ang iban nga kadula ila good manners nga bisan sin oda magpungko ikaw man niya gihapon maghimakas sang pangabuhi mo hindi na kabalikin sila sa imo. Correct na Rona Rida Traba. Sige, daligid lang kanami patani sa mga diskusyon, no? Kadamo sang mensahe diri sa ato, no? Sige, daligid lang kay matag tanay pinaka mga commercials basi malangan kita. Balik lang kita, dugay-dugay. Magbalik ang aksyon balita balat buligya. Pagkatapos na lang sa pinaka-importante na mga pahanumdum. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ng DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga aksyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 23 ang aton oras, kadtuantang balita ni Aksyon na Ida Naboso sa Kapitolyo, ini may kangtaran sa Talisay LGUs. Ginapangita pang naghaboy kay BBM sang nagpatigayon sang karabane. Ay, oo, perte. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Ida Naboso sa Kapitolyo. Aksyon na din. Action Rex, kinapangita pa sa Talisay City Administrator Attorney Jonathan Yaldama. Atong babae, walang ginaaligar naghabol kay BBM sa flyers sang ginpatigayon ng karavan sang unit team sa tong Miyerkules nga adlaw. Pero kay Yaldama, may mga nabaton siya nga report nga makulod nun ato kag apang ko na mahiwaluan nga residente sang Talisay, mahimo siya ipatawag agud pahanumduman nga isa ka sa ini sang wala pagrespeto sa isa ka tawo kag malaing nga panan-awan sang iban nga tawo hindi lang sa iya kundi pati man sa Talisay non. Palayag ni Yaldama, nagpagwa sa statement si Mayor Neil Lizares agud pahanumduman ng mga pumuluyo na may kinamatarong sila nga suportahan ang ilang kandidato apang hindi dapat paglipatan ang ayaw nga pamatasan. Ginklaro man ni Yaldama nga wala sang legal action kay mo matog sa iya ang LGU Santa Lisa kag kun mayara gid man sang magpasaka sang kaso. Si BBM lang ang mayara sang rason. Pamatinaton si Attorney Jonathan Yaldama. If next time the PLNE's group will be coming over, we will also remind those who are supporting BBM not to do the same. We don't want that thing to happen again. Mm-hmm. That is why si Mayor Neil make a statement that and reminding all the Talisaynon to be always prudent in the exercise of their right. Mm-hmm. And we say prudent
no, we have to think na ano ang maayo, no? We have to think if that thing will happen to us, himuon sa imo, how would you feel, no? So amo lang na ang aton na ang stand ni Erniel. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action ginaboto mga ka-aksyon din sa man sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Ida Nabuso. Balita gikan sa Kapitolyo sa iluwantang BCPO. Uyab aksyon na Eric Magbanwa o tanggi na ginhalinan sa pagbuno sang 23 anyoso sa 17 anyos pamilya sang biktima ginahulat sang kapulisan kung ipadayon ng pagpasaka sang kaso. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Action Rex, dali na lang no? Dali na lang. Sa Lunes na. Dali na lang matapos. Dali na lang matapos ang oras ko. Ay, oo. Birahon tani. Oh, sige. Ang kahon na Action Rex, no? Kaya may ka na chimpo, boss na ta. Sa bato, boss na pa ba siya pang paygo ang pangwaon, no? Sige, dito Action Rex, pamilya karon sa sining biktima sa pagburo nga 17 anyos. Inaulan karon ni Police Lieutenant Arnie Torrento taga pamuno sa Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk ang ila sining mangin desisyon ko ni postro nila ang kaso batok sining 23 anyos namo ang ginatudlo suspect nga nagbuno sining 17 years old. Actually ang ginalinan sining Action Rex utang gid lamang bangod kay sukot sa 17 anyos ang ining 23 anyos kag nangakig sa baylong mapakigluoy kag magpangayo pasensya iya ini nga ginabuno ang biktima pero may nga swerte kay di kimandalom ang igo sini sa biktima nga 17 years old kan nakagwa man sa ospital matapos mabulong ang iya sini nga Pinas. Yari si Police Lieutenant Arnie Torrenton tagapamuno sa WCPD sa Bacolod City Police Office. So far, no, ang ginatindiran sa aton nga WCPD investigators, so far ang aton nga victim nga minor, no, after nga ginatatap sa Militar Hospital, no, for ating vaccinaton, outpatient man lang, no. But still, ang aton WCPD investigator, nagkahulat sa presensya nila for their final decision kung nila papasaka sa lasang kaso against the suspect. Based on investigation sa aton investigator case, so, maning sukanay utang, no. So, sukanay utang, at da utangay kung anong utangay nila, no, yung sukot ini sang minor victim naton ang alleged boyfriend sang suspect. Dito na yun nag-agitate ang mga away nila nga, diba? Nagdangat sa bunan. Di nang igo sa biktima ni ma'am? Ari sa may duguhan nila mo, ang igo niya sa may upper chest, no? Pero hindi na sila nga serious ang pilas ko na agong. Ang sato sa suspect so far, no, ang information nga rinpadangat sa office na to, nagkatumang ganit sa police station 4. Kay alagin na mabso sa mga pumuluyo kaya nakasustain mo sa injury. So, lain naman na yan issue kung sinaang bagay. Pag nagahulat kita kung ano ang mga disposition kung mapagdi man sila kaso, kay akomoda ron sa opisina sa women's desk natin. Ginahulat natin. So, depende sa ila. Kung mag-file sila kaso, akomoda ron. Kung hindi sila mag-file, ilang man disposition niya pa naman sunod. Action Rex, si Police Lieutenant Arnie Torrento tagapamuno sa Women and Children Protection Desk sang Bacolod, PNP. Ang inyo kaakson sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Magbaro nagasiring, mga kaakson sa di ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Dari kita na yung life extension na vitamin D3, mga kaksyon. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. Roger Gotib, mapa norte kita, mapa kadistanay. Ini may kang tanan sa sining driver sang hauler truck kagasawa sini pilason matapos nga magbunggo ini sa delivery van, no? Ang ila sining nga ginasakyan man ay perti, no? Sige, aton hibaloon sa sining report ni Aksyon Roger Gutib mapakadi City anay kita, no? Okay, daligi lang Aksyon Roger kay Plastar ta ni Mayo. Aksyon Roger Gutib sa detalye sining balita. Aksyon Roger. Action Rex, pareho nga pilason ang driver sang hauler kag subong man ang iya sining asawa nga upod man nga sakay sa among hauler sang initani mag-deliver sa tubo sa bahin sang Victoria's Milling Company kag nakaanton sa pagka-aksidente sa may Barangay Luna National Highway at ubang mismo sila sini bag-ong nga Barangay Hall sa Barangay Luna alas 3:25 takna sang hapon kahapon sa matabo ang among nga insidente. Kasi din ang mga biktima driver nga gigilala kay Zorin Gomez, 31 ang kagagiya sining asawa, hindi Eva Gomez, 29 anyos. Ini nga driver nakaangkod sang pilas pero minor injury gid lamang apang ining si Eva naman ang asawa ang nakaangkod gid sa pagka-fracture sa duha ka mga tiil tungod kay naipit ini sa front set sa passenger. Kaya ginasakyan sa magbunggo ang hauler nga kargado sa tubo sa isa sa delivery van nga nasundan sini bangod sa nalang-alang nga pag-overtake. Ang lugar gid sa natabaran mo ining 210 sa may Barangay Luna. Now gilay naman nga responsa dito makatapos ang rescue sang Cadiz rescue upod man ang katapos ang Cadiz City PNP sa traffic section kagi na process naman ang amo nga incident. Ang driver sang delivery van way natin masuha aktibat pero sunod sa report pinagiman siya kay police officer dito pag sa traffic section nga sugtan na lamang nga ito ang driver nga wala man ito sang malantaw natin liable sa siningan na tabo so ginpabiyay sa parayon dito sa may sunod sa Bacolod kagibrecord na lamang ang amo nga insidente sa bahin sang traffic section sa Cadiz City PNP. Na-confirm ka rin ni si Eva Gomez sa Maratla diri sa bahin sang Dr. Ramon Gusilo Hospital para sa dudang medikasyon. Report gikan sa Sunod sa Cadiz sa aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, lambuton ka sa amon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, hindi sa aksyon Roger Gutib ng report. Sa Bacolod, aksyon Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib sa Iluhanta, ang balita ni Aksyon Nelson Patinio gikan sa unang distrito. Standby na Aksyon Arlo Ticar. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio sa Calatrava. Kasimbayanan, correct ni sa ginlunsar para sa matawhay nga kag malinong nga national kag lokal nga piniliayo kon election sa San Carlos kag Calatrava karon nga adlaw mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Action Rex sa gintambungan sang naglain-lain nga mga sektor sang gobyerno galakip ang religious group kag non-partisan ang kasimbayanan sa pagapamuno sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava kag San Carlos karon nga adlaw. Sa siyudad sa San Carlos, Action Rex ginpangunahan ni Police Lieutenant Jesus Misahon Jr. YC Chief of Police sa San Carlos City ang pagtililipon sa mga non-partisan group kag Police Major Lumiain Lidawan sa bahin naman sa Banwa sang Calatrava.
Ang tinutuyo sa among okasyon ang pag-obserbar sa matawhay malinong kag may integridad nga panahon sa nasyonal kag lokal nga piniliay. Highlight sa among aktibidad ang pagpasika sa mga kandila kag pagperma sang covenant sa mga dinapit nga mga bisita sa nasambit nga okasyon. At sama-sama, karamihan malaya, malinis, matagumpay at mapalata ang darating na palanan. Ang kabahin sa pahayag ni Police Major Lumiain Lidawan. Gikan diri sa Banuasang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson, pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Nelson Patinio sa iluhanta si Aksyon Arlo Ticar scheduled of activities sang Bureau of Fire Protection sa Nakbanwa sang Sinai ginaplastar na angot sa Fire Prevention Month sang among syudad. Yaring detalye sining balita upod kay Aksyon Nelson Patinio. O kung Aksyon Arlo Ticar, Aksyon Arlo. Action Rex sa masunod nga simana adlaw nga Martes magasugod na ang bulan nga ginatawag Fire Prevention Month bulan sang Marso diin ang Bureau of Fire Protection sa siyudad sang Silay ang magapatigayon sang simultaneous motorcade nga magasugod mga takna alas 6 sang aga sa Pizza Uno kag ini magalibot sa pila ka mga mayor nga dalanon sa siyudad sang Silay. May ara virtual launching and activation sang FB page live ang national headquarters nga magasugod mga takna alas 11 sang aga kag pag-abot mga takna alas 12 sang udto may ara blowing of sirens nga mabatian ang mga pumuluyo sa siyudad sang Silay nga magalawig sang 5 ka minuto rason nga hindi lang kuntani magkatingala ang mga pumuluyo sa siyudad sang Silay kay ini kabahin lamang sang opening sang Fire Prevention Month nga patigayonon sang Bureau of Fire Protection Silay City. Ang ini nga hilikoton sang Bureau of Fire Protection sang Silay ang pagaupdan sang ila sini mga stakeholders kag iban pa nga mga government agencies concerned kalakip na ang pila ka mga public and private groups nga magapartisipar o kon magapakigbahin man sa nasambit nga aktibidades. Sa dugang sini yari ang pahayag ni Senior Inspector Pino Tañedo, ang City Fire Marshal Chief sang Bureau of Fire Protection sa siyudad sang Silay. So, pasok sa sir, magkulamit nga niwas na tapos meeting sa amon nga Provincial Director regarding sa aton nga Fire Prevention activities. So far, sa aton sa mga intingan at sa aton sa March 1, no? Ang aton nga simultaneous motorcade kick-off bilog sa bilog ng Pilipinas. So, karang station is mas datang motorcade sa Suklap. Dala mga upunta aton nga mga stakeholders, mga kaisa partners in other agencies. So, mga success sa Suklap. Action Rex portion lamang ina sang ginpahayag sa aton ni Senior Inspector Fire Marshal Chief Rufino Tañedo, ang City Fire Marshal sa siyudad sang Silay. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlo Tika reporting. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Arlo Ticar magkabulig sa constipation ng ginapangit. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang
sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Agad mga kaaksyon, standby na sa This Is My Life. Sunod sa dirigi lamang manugay upod kay aksyon walma sugaton. Ako naman ang inyo si kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman